Iloilo City naman masobra 1 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiska sa duha ka high-value individuals. Puloy-an nga ginakabig drug den ginatunan sang barangay officials nga i-demolish. Si Kim Salinas nakatutok. Arestado ang duha ka high-value individual sa ginpatigayon niya drug buy-bust operation sa kapulisan sa barangay Desamparados Haro, Iloilo City sang Sabado. Nakuha kay Crisanto Morada, residente sa nasabit nga barangay, kag Stephen J. Panong, nga residente sa barangay Benedicto Haro, ang 150 gramos nga suspected shabu nga nagabalor 1,020,000 pesos. Tatlo kasi man nga ginmonitor ang duha ka drug personality na preso na sadto si Morada bangod man sa illegal nga droga. Si Akailong, siya yun ang naming target. So siya yun ang gakapoint ang distributor sa illegal droga diya sa Desamparados. And then naman si Ka-Stephen amo ni ang iyang conspirators. Gintuad sang Iloilo City Drug Enforcement Unit nga sa barangay Bakaw, Mandurriao ang source ng droga sang nagkaladakpan. Basement siya natin na pag-monitoring kay isarat sa barangay Bakaw kay Ka-Adunes. Si bali mga down the line kanila sa niya Ka-Dugdug Mandara sa Bakaw. Samtang ginatunan sa opisyales ng barangay Desamparados nga i-demolish ang ginakabig drug den. Suno sa chairman sang Peace and Order sa barangay, 3 ka bulan ang nakaligad sang may nanakpanwan sa nasambit nga balay. Ang ginatulo drug den ang isa na kaabandonado nga balay. Ang plano na ginadala nagapo sa agenda namo nang ina nga balag iti kaduwa na ridon ti siyempre kuluya na sa parting barangay pero ikonsulta namo na bala mo ma-technical kami sang balay bala kami lang nga council nga magmatumato mapaguba bala. Upod Kiruel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.